Objective without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, na senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Aksyon ba mayong gabi ko sa aton mga listeners. Ari atang aton lakat sang aton tiempo sini nga gabi, Lunes kita karon Abril 25 tuig 2022. Sa gihapon easterly mapaangangin halin sa baybayon sa Pasipiko nag-aapekto sa kapungsuran sa aton pungsod Pilipinas. Ang easterlies ari sa Eastern Visayas, Camarines, provinces, Albay, Sorsogon, Catanduanes, kag Quezon, sa Kabikulan, kag may isa sa Central Luzon. Idulot yan yung magalumon kalangitan. May lapta-lapta na pagtupa sang ulan kag pagpanakuob. While ang diri sa aton sa Western Seaboard sa Kabisayan, upod ng Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod, nagapabilin, generally fair weather, may pag-uum lang ang kahawaan. Basta sa magalumot ng kalangitan, may naligwin manining ang pag-ulan o kung pagpanaguob. Halin ini o kung tugas ang easterlies kag localized thunderstorms. Hindi ma-discount, no? Kung easterlies, may iban nga bahin sa aton lugar nga nagaulan diri mainit kung mapaang diri action line daw nakita og gina si palay kagawayan daw nagulan to. So amo lang easterlies no kay may process of evaporation dira sa Eastern Pacific ti dalon niya di ang water vapor i-condense sa rain showers pakadto diri sa aton pungsod. Now ang Northern Luzon ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin ini nasidlangan pakanto na bagat na nasidlangan east to southwest kung may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan diri sa aton Western Seaboard sa Kabisayan. Ari kita na pa idalom sa mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy nga sang hangin magahalin ini sa direksyon na sidlangan pakanto namin na nasidlangan pareho no Western Seaboard sa Kabisayan ug Northern Luzon. Dason kalmado ang aton baybayon, nagapabilin nga makanay asa sa kasarangan lamang pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Ari siya 0.6, 2.1 metro sa aton astronomical tide. Kag alas 5:47 sining hapon ang taob naton 1.3. Magabalos ang unas alas 2:47 karon sa kagahon. Kag alas 5:55 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw magapakita naman siya alas 5:23. Buwas sa aga. Ari kita sa gihapon medyo mapang-pang 26 hasta 32 degrees Celsius no. Wow. 68.8 hasta sa 69.6 degrees Fahrenheit. So manilakat sa aton tiempo sining gabi option right. May kapamangkot di sa Mayo 9 kuno maulanon Sir Gan. Mayo 9. Mayo 9. Hindi pa balaan, no? Mayo 9. Diyan ay ha. Sige. Tawon tabi sa kwan. Eleksyon na Ito mo. may nakita kita sa potential threat sinamo. Uy. Tawon tabi anay. Daw may nakita kita Mayo 9. Kung mag-eleksyon, gaulan tuod mo. Dali lang kayo may access sa sabi. Mayo 9 daw nakita ko na siya. Potential threat ari sa Mayo 9. Alam po was na siya. Lampuwas na siya. May mga serye kita nga mga LPA ginapaabot no. Daw halin sininga adlaw no.
sa week 1, April 25 to May 1. Mhm. May ara kita mga low pressure area nagaupod din sa ITCC. Mhm. Pero gamay ang tsansa nga mag-forma siya isa ka bagyo. Marimay lang siya low pressure area. Aha. Ma-traverse ini siya Eastern Mindanao Mhm. to Visayas area. Mhm. Sa week 2 naton, May 2 to May 8, another low pressure area magatabok ini siya no sa landmass ang Taiwan. Mhm. Daso ng series of low pressure area nagasulod sa iya. Daw mga series ang low pressure area ni. Mhm. Nagaupod man sa ITCC, gamay man ang dyan sa mahimo siya bagyo. No? Okay. Pero ti matabok ini siya Eastern Visayas to Southern and Central Luzon. Aha. Lain to gali gurong mga namin. serye lang sa Oo. kwan. Lain gali gurong gina Kwan namin. na siguro yung residual effect na ang sa Nuibe, no? Ang pag-ulan-ulan sa gihapon pero gamay naman. Ang namin guro nila ni nga mag-ulan sa 9 basi ulan guro binaklanay buto mo na guro ya. Okay, eleksyon, no? Eleksyon. Eleksyon gali, Maulan kinintuson Sige, kag sige. libuhon. Bukas i-update kita kung anong dalagan kay may mga abrupt kag sudden Abrupt. changes na siya mo. Sige. Abrupt kag sudden changes every 6 to 12 hours. So, bukas sa gabi. Tagahanta ka sa detalye. Sige. Sir Gan, salamat gid. Pizza Nueve. Sige, action. Thank Bye, you. my God. Thank you, Sir Gan. Action firing line. Sige, mapulo pa ang pang yapon palibot ta mga kaaksyon ano. So sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City 11 na. Subong nga adlaw Lunes kita Abril 25 na 2022. Action firing line. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga Aksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874. Ang aton sini pamangkot sa mga gabi simple gid lamang. Ang Comelec diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental may ginpalayag sa tion sang Mayo 8 kag 9 kung pwede lang ilabi na gid sa Butuhay, Blackson, El Rey. Kung pwede lang ang mga pumuloyo hindi magsuksok sang bayo nga may ara sang kolor sang ila kandidato kag kung may mga slogan pagina. Ang kumili kung isa daw kalibog man ulo to sila no. Action firing line. Labi na gid kung magsulod ka sa may voting center Action El Rey, hindi like for example sa Bacolod may pula kag puti, hindi nyo na pagsuksukon kung magbululuto kamo, labi na gid kung may tipon-tipon kamo may komento da. Pero hindi niya Bacolod lang ha. Nationwide niya nga panawagan sa aton Comelec mga kaaksyon. Karon ni explicar subong sa aton siring ni Aksyon Marlon Hinavia kung anong pinaka-purpose gid sinaabi. Pero kamo ato hatag kamo bi komento, anong ma-comment nyo da bebe? Padala di sa aton siring nga hotline mga kaaksyon kag sa live naton. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, tob-tob la sa nuwabeng tak na suning gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala na gali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Action firing line. Ang nokpo mga kaaksyon na may ara na sang pagmando gilayon sa Himamaylan PNP nga tutukan gid ang investigasyon sining pagpatay sa isa ka mekaniko diri sa syudad sa Bacolod nga ginuwigit didto iya kag naimplikar pa ang ngalan sang isa ka nagapapili congressman sa 5 distrito. Action firing line. Ang Himamaylan ginpaidalom sa orange iya nga category kon eleksyon ang pagahambalan matapos ang asod-asod nga mga encounter dira sang NPA kag Philippine Army. Lakip na atong ginuwigit man kahapon mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban pa nga balitaw sa Negros Occidental, mga botante dapat likawan ang pagsuksok sang campaign color sa eleksyon. Imagine. Panugyan ina sang Comelec mga kaaksyon. Kung ang inyo dira nga tilain lang karon Action El Rey kay tanan nga color tabla, naubos na ni gamit sa aton nga mga politiko mo.
Di ba sinagkaloon, luluba na lang kamo kadto to sa kwan, sa voting center. Action firing line. Ay, sus ko ginoo nga mga obra aton ini, no? Sige pa, Jay, explicar ni karon section Marlon, Sa Bacolod, mga Action, Councilor Ramos, nagpangayo sang otoridad sa sangguniang panglungsod, para mag-file sang kaso sa ombudsman batok sa DPWH Bacolod District Engineering Office bangod sa mga proyekto sa dalan nga wala sang koordinasyon sa syudad sang Bacolod, mga Action. Sinudalan ni man ya ka DPWH o kodo ng sistema o kung naari kung ano nga sitwasyon sini dumasadya ini base may lakot naman ning lamod la. Action firing line. Bitaw, may deployment plan sa tion nga magdamo ang bulutuan nga magpatuman sang face-to-face classes, mga Action, no? Dapat diri sa Bacolod damon at face-to-face sa katawhay na ding ilo-ilo gani sa pagkadaghan sang face-to-face didto, mga Action. Action firing line. Sige, dungagan tang iban nga mga balita lokal karon sa aton sini nga pagpangalagad sini iyang gabi. Action Brian Borden. Action firing line. For the meantime, mga Action, manglo gayawon kita na mga balita dito iya sa national. Ang COVID-19 sa sulod sang isa ka semana naka-record ang DOH sang 1,465 kag suno diri sa ila ngayara sa 2,000 o 209 ang daily nilang rate, mga Action, sining kaso ni COVID-19. Action firing line. Sa gihapon ang Okta Research liwat nga nagapahibalo sa publiko nga ginapanan-aw gid nila nga sa maabot nga tunga-tunga sa bulan sang Mayo pagkatapos ng eleksyon, posible nga magdangal sa 330,000 ang kaso ni COVID-19 sa Pilipinas bangod sining SARS o kon sa variant kag iban pa nga ba variant, mga Action, sang Omicron. Action firing line. Pwerte, no? Ginalantaw na nila daan ang sitwasyon. Nakahibalo gid sila iya kung pila ang numero. Action firing line. Oo, naisip na nila daan iya, no? Kung pila kag ano kadamuon ang kaso ni COVID-19, mga Action, kabay pa nga hindi lang. Action firing line. Sige, ang iban nga balita, mga Action, dito sa national, ang Comelec, mga Action, may ara sang 104 tanan ka mga areas nga ginahatagan karon sang ginatawag naton, mga Action, ginatagaan sang concern kon relation sa eleksyon ang paghahambalan. Action firing line. Kag magluwas sina may 120 ini o 120 diri do nagbaliktad ini basta 120 identify or identified na election areas of concern diri sa pungsod Pilipinas. Pero palayag sining hindi lang anay ihambal kundiin ini nga mga lugar, mga Action. Action firing line. Sige, bulabantayan taniya kay posibleng Negros Occidental base malakip man sina sining areas of concern kon eleksyon na paghahambalan. Mayo man na gani para mapahamtangan sang madamo nga kapulisan. Action firing line. Kag ipauyat gid la sa paghugot nga pag-uyat para layo sa problema sa panahon sang eleksyon. Ang Comelec, mga Action, kad ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kon KBP iya nga debate hindi na madayon. Kay tani sang 23 mo sang Sabado ang iya ka vice presidential kag ang 24 sang Domingo kahapon iya ka presidentiables naman nga debate kung tani sang Comelec kag KBP, no? Wala matigayon, mga Action, kay waay sila kabayad sang venue nila to. Action firing line. May sponsor gali ato. Waay kabayad. Napurnada. Ginidog ato sa dason nga bulan sang Mayo pero hindi naman liwat madayon. Instead himuon na lang nila nga kwan himuon na lang nila nga single candidate team panel na lang kuno nga pag-interview, no? Kag pre-tape na lang. I-tape na lang nila kag antes i-on air, mga Action. Action firing line. Pwede mo man i-live sa Facebook kay halos tanan galantaw man sa Facebook, mga Action. Amo na lang na, no? Para sa akon gani. Di na mag-debate pa. Tapuson tanan ning eleksyon kay kasabad. Action firing line. Kagalong, kasabad nga kadamo sang mga babatian ta nga mga butigon. Action firing line.
Batian mo sa mga commercial nila, political ads nila, batian mo sa mga nagalinagaw nga mga trumpa. Oo, makitaan mo, mabasahan mo sa ila sining nga mga campaign materials nila, mga kung ano-ano na lang mga slogan pinamutang nila nga daw halos tanan daw hindi mo man mapatihan. Action firing line. Amo siya ka mga butigon gida, no? Daw ay ka naging salig blaya. Ang ato na lang ni para lang gin may magpamuno sa Pilipinas. Kay kun imo gid padalman daw hindi naging importante nga may leader ha. Action firing line. Importante nga may leader lang. Pero kung imo gid sirusohon, do hindi gid takpulos may leader ta, prangka ng istorya. Action firing line. Pasensya lang ano. Prangka lang tanga tao. Anyway, sa iban nga balita mga kaksyon, are kay sa nagligad nga simana, ang komisyoner makaksyon sang COMELEC in the person of Ray Bulay nagpalayag ini sa isa ka priskon nga iya ipadakop ang sinuman nga nagakritisar sa taga COMELEC. Ilabi na gid kon may ihambal nga ang COMELEC may ara sang ginapaboran nga kandidato. Action firing line. Sunod din ni Bulay mga kaksyon, siya hindi ako duha nga i-report ang nagakritisar sa COMELEC, nga i-report sa AFP, PNP. Ipadakop kag ipriso mga kaksyon, no? Kay balo naman kita nga ang pungsod Pilipinas yari kita iya sa demokrasya. We have our freedom of expression nga ginatawag. Pwede kita makahaboy sa mga views naton. We are free to air our views, opinion, etc., etc., as long as nga wala lang sang may masakitan nga daw physically abi or inang below the belt nga ginatawag. Action firing line. Amo nang palayag sang commissioner nga si Ray Bulay mga kaksyon. Now, today, gin-oppose ini sang kaupod niya man nga commissioner nga si George Garcia mga kaksyon. Hambal ni Garcia, siya no. Pag gusto ka mo ya kritisar sa amon, no? Pag gusto ka mo kritisar, you can do anything nga hindi lang below the belt nga gusto i-criticize ang mga trabaho namon diri nga inang kung kaisa hindi gid man posible maayo. Action firing line. Or ina balang ginatawag balang hindi manami sa pananawan sa publiko. Siya hindi ako ya gusto kag hindi ko ya pabor nga ipapriso ining mga utod ta nga nagakritisar sa COMELEC. Ang akon sining hambal gani abi COMELEC, tutok na lang kamo da sa eleksyon kung paano ninyo mapatapos ang eleksyon nga wala sang diniyaay nga magkalahinabo. Action firing line. Kay ang kritisismo sang tawo hindi mo na mapugnan. Ti karon kung ipadakop ini ni Bulay ang nagakritisar, una na ko di nga masikop subong nga gabi sa Action Radio Action firing line. nga ginakritisar ko na daan ang ilang task force baklas sa mga campaign materials nga yara sa mga hindi designated area diri sa Bacolod kadamo. To ba lang sa barangay Stefania ho? Sa punuan sa mga kahoy dang isa karaya gida pakadtotos barangay nga pinangtaptapan sa mga mapisan nga mga manugtaptap sa mga kandidato nga way guro ni sila hinalungong nga ang kahoy hindi dapat paglansangan. Action firing line. Ti numero 1 na ko guro nga pusasan di kon gustuhon gid sang COMELEC kadakpon ang nagakritisar. Magluwas sa akon sa pagkadaghan sa kritisar milyones Ting pangabay tas COMELEC, tutukin nyo na lang inyo sinitrabaho dira kung paano nyo mapatapos ang eleksyon nga wala sang kumod ang botante kag ang mga kandidato. Action firing line. Amo lang na iya ka simple iya. Timay lang kay si Commissioner George Garcia nga kaupod malang ni Commissioner Ray Bulay ang nagpalayag. Sa pagusto kamo da kritisar sa amo na. Bala kamo da kritisar kamo. No? Gina-oppose ko niya ang ginpalayag ni Bulay.
Siya inyo na yung mga actions na himuan. Himuon nyo na. Di ka mo mag-worry dira. Hindi kuya pabor sining dakop-dakop ngayon eh. Action firing line. Di ka damo sa nag-react sini. Oo. Bisan ang Commission on Human Rights maybe siguro may ara sang palayag angot sini. No? Di, ang pumuluyo subong nahadlok naman lang na magkritisar. Ang nami guro sa Comelec, guro tutukan nila paano nila dakpon ang mga vote buying. Paano nila pandakpon ang mga mga kalakasan nga ginahimo antes pa naman ang May 9 nga eleksyon. Action firing line. Di ba? Kagkadamo gid sang pwede tutukan. Halungin nyo ng inyo nga mga VCMs dira. Ipahamtang nyo ang mga maestra nyo sa maayong nga kahimtang nga gamiton sining eleksyon. Buligin nyo Comelec nga hindi pagkuhaan sang BIR tax nga 20% ang tawag sina honorario sa aton nga mga manunudlo nga amo ang mga taking care sa aton nga eleksyon. Amo na dapat gurong tutukan nyo di kay pating pagkritisar sa publiko among bantayan ka Comelec. Action firing line. Sa una may Hello Garci, patugani mo Hello Garci. Kumusta tayo dun sa Mindanao? Ay, okay lang po, ma'am. Gusto niyo pabati ko pa sa inyo, gani mo. Tiyan mo na dapat yan. Sa amo tong eleksyon, doon naguba gid ang kredibilidad sang Comelec pero napabalik man. Action firing line. Aside from CHR mga kaksyon, i-try naton bingalambuton aksyon indayan ang simbahan. Kay ang simbahan, magluwas ang CHR, doa mo na lang ning grupo nga nagadampig blas publiko nga kung sa biktima ya sang ginatawag naton bala ginahimo sang aton mga ahensya sa gobyerno nga nga daw ang publiko daw ay nablas ang puder nga maghatag sang ilap opinyon. Action firing line. Ting simbahan amo na lang ning pangayuan taman sang pananawan regarding sa ginhimo sang Comelec, no? Kay ti pagkabasa sang iban, pagkabalo nila nga amo na gali, bawsos ang mga tawo do hindi na magtikab sa baba nila against sa Comelec. Action firing line. Pwerte mo, ang simbahan makaksyon, may grupo ni silang ginatawag nga PPCRV. Ini balang grupo sang responsible voting bla. Bantayan nila ning boto, may pa ni PPCRV ho kay nagabantay sila sang ang buto sa panahon sang eleksyon mga kaksyon. Oo, bayan nila yung mga kritisismo, hindi mo na yung punggan ng tawo. May pagani kay aside from Comelec nga magbantay kung tani isang dinaya ay baklanay da, may iban nga mga grupo nga nagatindog subong nga nagahimo sang ideya paano mapugngan ang mga hindi manami nga hitabo sa panahon sang eleksyon. Action firing line. Amo na mga kaksyon. Tiaryo, sa aton sini nga linya mga kaksyon, i-check naton kung anong reaction diri sang simbahan. Kay ti isaman kung kay isang simbahan da nagakritisar man, no? Sa nga aton sini nga Comelec mga kaksyon kon may ara sang hindi maayad-ayad nga ginahimo. Ti dire gini karon sa aton sa Negros Occidental, karon ipahat-pahaton ang Action Marlon Hilabia. Hindi kay moya pwede Action Oliver kasuksok sang bayo nga pula o kon puti nga magbuto ka kay naga-represent ka kung sinong kandidato nga butuhon mo. Action firing line. Ay nag-inano iniiyaman. Oo, for example, Bacolod, hindi pula kag puti dire. Kung magbuto ka ginbanto, dapat suksok ka lang niya sang lain nga wala naga-represent sa mga kulor sang aton sini nga mga kandidato. Ti daw halos naubos naman nilang kulor gamit. Action firing line. Oo, kay ang yellow, may yellow naman. May puti, may pula, may green, may blue. Pating pink kani nga daw kalayo na nakuha pa ni Madam Leni Robredo. Tiano na lang suksok yung di maka pwede ka stripe. Kaya ang stripe na naga-represent kay Attorney Gadon. Action firing line. Ang stripes na kay Attorney Gadon na ang blue kag pula nga diri amo ni. Halos tanan nga kolor na kuha na sa aton sini politiko. Tingakon ganing advice ululuba na lang kamo kadto sa voting center. Action firing line. Kay duway nagrumay malaga sa inyo kung nga ululuba kamo to. What happenings actionan? do hindi nako kita mo subong Comelec sa Manila, tuway matigayon ang debate nila sang Sabado kag sang Domingo.
Kaya ang sponsor sang ila to nga binyo ay kabayan. Action firing line. Sige, la 7:29, why ga answer? Balikan ko lang na karon na, kaya hindi ko gusto usikan kung oras ko. Pagbalik ta karon ni plastar ta na maka-action sa aton nga pagpangalaga, di pwedeng hindi kita makakuha reaction gikan sa aton sining nga simbahan. Angot sining angot sining nasambit nga isyu. Action firing line. Kay ang kadamo so na kulbaan kontra sa Comelec. Hindi sila kani kaubo sinamon nila sa task force backlash ngayon ang kritisismo naman binantayan nila. Action firing line. Ariho, pag ilinom kamo sang Bluterna Plus Herbal Capsule mga kaksyon para mag Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax. utod ta na naga-monitor Milili Oligo sa Bani Cave. Araman si Ana Sinoro sa La Carlota, naga-ulan-ulan kuno to. Okay, si Virgil Pindak, Bri, happy Monday. Evening monitor always Celine Holmes, more power and God bless to you and your family always. Salamat gid. Joanne Salmite Isiha, Araman. Si Milili Oligo, Tamiao, please, ma'am, Vanessa Star, Mio, Doc Mat, Mio, Jinky Delag, Donwell Amar, kag Alex Montesa. Eden Escosura de Benegracia, naga-monitor sa Barangay Tapi, Kabankalan. Imbong Jocampo, Raman. Joshua Bia, Action Bright, Tamiao ko lang, Vanessa, Mio, kag Kumari Jinky Delag, Don. Ana Sinoro pa, shout out Action Bright. La Granja La Carlota Fiesta, Happy Fiesta Senior San Vicente. Sige. Elizabeth Gamala, evening Sumbray, keep safe always. God bless you and your family. More power to your program. Salamat. Hil Javier Araman, nagamonitor sa Purok, Mainuswagon, Barangay Bata, Bacolod. Gary Amerila, pati suksukon, hilabtan pa. Amo na ganing gayo, home kita. Home Alomina Araman. Dennis Richard Tiboroma, nano ni sila man, una-una mapasaka sila kaso kung hambalan sila bias. Tapos naman may color naman, daw blind date lang. Kada intram sa high school nga may color-color pa ba? Veronica Santillan Manukan, may gabi aksong bride, damo gid na balan. Ano muna karon kay mahilig kami sa color, white. Ba, asinso. Georgia Gargasiran, evening Sumbray, okay lang manalikawan magsuksok political color para likaw isyo kag sino yaay. Pero kuha na pang-ipit na sa tawo, tinunto na ginaya. Georgia Gargasiran, ang debate sa Mayo man madayon, Mayo man hindi. At iway na to chance. Face to face na lang to, face to face, one-on-one, quick Q&A na lang guaya. Nicanor Ticala Araman, Labayan Eduardo Jr., perti si Bulay ba? Daw may og. Criticism is for the improvement of their agency for a better performance. Listen to your colleagues Garcia. Correct? Si Jaime Manuka, nagsumbray, ti ano ang suksukon kay kami mahilig magsuksok sa puti nga bayo. Ti amo na ang bot kung paano nila gampanan ina. Hay. Di pa sila kaubos kaya isang pangaka sa mga illegal postering dira ang suksok sa bayo naman. Toto tata nagsumbray. A democratic country with freedom kung ano ang suksukon naton during election. Not kumo pula akon puti suksukon, suporta dayon kang mapakita sa ila kandidato, tama naman ning Comelec nan. Then sa Balyado Eskulahan man ba may uniform ba? Nano ni man. Gani, ako gani mangita lang ko permis ang elementary ko mo para makasulod ko to kag magabuto. Shane Anthony naga-monitor man sa New Jersey. Salamat gid, God bless. Jolie Monti o kon Jolie Militado Patrimonio. Good evening Sumbray, mag-itom na lang tatanan. Tuod no dula itom no. Itom ilok ko damo.
Hil Javier, butanga naman kulor para sa political assignment sa mga tao para hindi maghalin sa kandidato. Will Rose Can Craste. Hi, good afternoon. Watching from Saudi Arabia. Thank you, kid. Daman. Aha. So, Azocena Cabales Aurelio, nagamonitor sa Barangay 35. Christine Joy Katipay Ong, may sunog. Thank you, kid. I-check tabi kung may ara sang sunog mga kaksyon, ano? Okay. Ronald Vicera, Action Bray, monitor lang ko nila Castillana. Great ko lang di asawa ko, si Juliet dira sa Stones 2. Sir, salamat. Sige, no problem. Ray Flores Brayuga, good evening, Action Bray. Ludi, Sir Bray, tamiyaw ko lang Butsoy, Bongbong, David sa Barangay Pandanon. Sige. Gina-check pa namon di ang sunog. Di na sunog man. Ang why pa siguro. Okay, sige. Na-check namon ding sunog, hulat-hulat lang amo da kay why pa, no? Why pa ginatawgan pa namon ang lugar nga may sunog mga kaksyon. I mean ang Bureau of Fire Protection. Sige. Standby lang amo da ha kay kun ara gid man pasudlon taday na aton sining patrol. Basi pwede ta kasulod. Okay. Check nato na basi may ara sang may sa Mandawi Foam, Barangay 28. Way pa, na-check pa. Si Tatay Idilaw sang Victoria sa si Nanay Isabel Araman naga-monitor man. Sige na try naton subong nga malabot. Alas 7:36, standby lang kamo dira. Sige. Ma-flash kita. Sige, standby ka rin ang aton sa niya patrol. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa Pasudlod ng patrol anay may arasang sunog diri sa Bacolod Action John Patrol may gabi. Mayong gabi ako na Bray kag sa aton tanan nga mga ang patrol pagbilang area sa Dalaan Rosario, no? Ako pili ka barangay 26 sulad sa Bacolod. In regarding sa isa ka parkol o kung nasunog na naguntad sinikinamang hapon sa sulod sining isa ka establishmento do balalagyan isa ka general merchandise o mga gamit action Bray sa salakyan, mga body parts ini sang motorsiklo, bicycle, kag iban pa, no? Tama niya ang naglungkad ang sunog sinikinamang kagabi. Actually, kung sinikimatiriho, napalayon pa ang pagpatig-away sa mga bombero sa Kalayo. Actually, kinpa-deploy diban. Action John. Yes. Ang exact address dira sa may Rosario Lopisaina Street. Yes, Rosario Lopisaina, pinakalandbar sa tabok o konkilit sang Mandawi Foam. Kita mo na yung mas kilalang kapaladyaan. Pero karoon tayong ding Mandawi Foam, no? Kanina, do bulubudiga na sa mga motorsiklos, parts action dyan, ano? Balalagyan, construction na Bray. Sa sulod ng bulubudiga na mo? Yes, may iskinita din sa likod, may bodega. Actually, ang nasunog, sinitri do second floor gate. Naglabot sa, kay ano yung 3-story ni siya. 3-story na establishmento. Subong nagkaibwalang kalayo sa ikaduha nga panalining building, no? Makita natin, pwedeng pook sa aso, nag-itom action na Bray. And then, pangalan ng ladder o kung daw, ano rin parang natin, daw extended ladder. Alin ito chamber ni siyang fire truck. Tapos, muli ang i-malift dito sa bombero,
para malapot din ang second floor kay kung nakita maglantaw perting ko sa aso sa sulod sining building, no? 3-story no sa mo. Ang worst action bike kay mga tao tayo sa third floor. Uy. Tamo pa tao nga nagapamaypay halin sa third floor, no? Okay, kuan action dyan mo. Basta motor parts na, maitom ginang aso niya kay mga plastic na action dyan mo. Yes, Mga plastic kita ko na. sa babaw damo sa mga nagapamaypay. Ay, tuod, oh. Gapangayon ni ko rescue, no? Ara sila sa third floor eh. Ay, Sa gusto ko pinaka- rin mo sa bombero. Rooftop? Kung na nila action Brian lift ang o kung kuha ang mga persona nga ara sa third floor Sus ko. o unahon nila diri palong ang kalayo sa second floor. Sa taas, abing sa distansya, di ba ground? Ay, hindi siya second. Pero hondo do third floor ni siya siguro. Third floor. 4-story, galing ni siya nga building, no? Sa babaw action bike sa pinaka-tower yasin eh. So, ligwa sa open area. And then, may mga silamon dito sa may, tower, the penthouse ng ilang building. Subong sini, may makita kami nagka-ibwal nga kalayo, pero hindi mo sila kadagpo. Ang problema, lagit mo itong aso action bike nga, porque nakasakit sa dughan sa ilong. Baho na. Portige ka baho, no? Isubong sini matirion, kinapandara na nila ang daw lifter or ano na ganito daw, ladder, action bike. Ladder, oo. Amo ni ang maliso, dito pasaka sa may second floor. Kahit para malabot sa mga bumbero, kaya importante, di ko rin na nila nga hindi na magpuok ang aso. Kaya portige sila po dito sa may third floor, gate action na bike, sining nga building. No, kinaklaro ko, no, barangay 26, Big Pump General Merchandise ang establishmento kung malalagyan sa dalom. Pero ngalan sa building, J meaning jar, A Angel Building. J-A Building Action Drive. Do, ja. No? C-A Building, amo ni ngalan sa building mismo. Nga ko sa dindri ng luntad ang sunog, sinigil ang mga kape. May kang ladder, ito na, gatutok na sa mga tao sa babaw. Ay dito kung pala po tong siguro extend ko nila. Kaya ko na ko palang tawon ang wala pa sugpo na ang original na action bike is hindi pa kalapot dito sa baw. Kung na-extension pa ini or pwede pa balang nga ma-extend. Ining ladara pwede ma-extend, no? So ang ilan sa siguro mo unahon nila dito ang duha sa mga persona. Bakon mo nagangoy ang isa o babae. Kaya ko na, init-init na action dyan mo. Init-init na da. Puro sila pamasaga, naarap sila sa third floor. Kababay ba? Diretso action brand ng kalayo. Kasi gitan sila kay init, kasi puro sila pamasaga. Nakapamaypay, tuwa ni kababahi, nakasuksok sang itong mabayo, katsang orange, plus may pula nga tela. Action dyan. Yes. Aklarohon talang ang name sang building dira again, J.A. Action dyan, no? Yes, J.A. Pagkatapos ang ngalan sang business dira, motor parts to, ano ngalan? Ganyan ang to, exact nga pangalan niya? Big Pump. O sila ng Big, P-I-G, T-H-U-M-B. So, tampalak yung bar na kamot. Tudlo sa kamot, pump. Pump. P-U-M-P. T-H-U-M-B. Tam. Oh, yes. Okay. Big Pump. Big Tam. General Merchandise. Sige. So, wala kita nagtala. Ang unahon kini nila kuha anay. Yes, correct. Ining duha ka mga babahi, no? Ang ara diri sa may ika-apat ka matalagan sining building. Sus, grabe. Amo ni unahon nila rescue. So, ginamatamat pag nila pasaka. Kalulba. Ining ladder. Bakon pwede mag-extend na. Action dyan? Yes. Ano panulok mo sa mga tao sa baba? Mga may edad naman o may kabataan? Action dyan? Ang duwa sa dito, mga bata pa. Uy. O hubin pa, nakatubo-tumbo ang bata nga babae. So gusto nagiguro magagwa. Black 20, nagiguro kalain. So namakon mo nga ang aso action ba? Nagakuha, kinikot sila ginakansangan sa babaw. Kabalo kang makapatay una sa tao action dyan sa sunog. Ang aso mo, masuffocate ka na mo. Masuffocate ka. Kaya ang ginapamabot ko, kaya ining duwa ka mga babae, may ginatulok sa likod. Uy, minimi mga upod agad. Buhay ko kabalo kung sinong ila sa likod. Pero amo gini sa pinakasentro, nga ginobra diri sa bombero, ina ginagsombray nga ma-rescue ining duha ka mga persona.
So makita ko subong sinimatayon ang duha ginapakakyot sa isa ka ladder. O sa isa sa mahigot, no? Aha. May mga bombero naman actually nga naka-penetrate pakadto sa second and third floor sining nga building. And subong sinimatayon nagkapatigay na, no? Sa nga mga operation dito. Kaya na, ano na no? Do amat-amat na nila nga napaganagan ang aso. Kaya ganun sila action drive. Kaya kung hindi sila naka-diretso dito, na isa sila sa shortcut. Makalapot sa second floor. And time, ako din sila mga kristal. Kristana na siguro sa building, bala. Kaya din sila lagi sa may exit black sunrise sa building. Dra sila gusto ang exit ni Ari Dria sa may main gate dampi sa Big Bang Federal Merchandise mo. Okay na mo daw pinaka-main entrance, feeling ko lang. Oo, and then do may gintaklas na sila. Kaya daw agdan man, himo sa steel. Dra sila na nangilihid ng mga bombero para nakakadto dito sa may second or third floor na sininga building. Ari na, no? Na panaog na nila ining bata nga babae nga nagagawa sa ang bayo. Pero pertingoy ka bata ka panaog ko? Yes, kolor ba ang aksyon dyan kung di ka makuha da, sigurado gid deadball ka gid da. Kalayo na mo. Suffocate ka gid Suffocate ka da eh. Panaog sila subong upod ang duha ka mga bombero na nag-rescue diri sa ila. Ang isa pa lang? Ang isa pa lang? Ang duha na action right. Ang duha na gid? Okay. Duha na gid sila, ang naka-ikom ang naka-orange. Kamo ni subong ang nakapanaog o kung ka papanaog sining hagdan. Pagpanaog din nila ang isa diri basi sa storya naka-orange sila para may gusto ang nasabot sa ina. Ang nagyasunog din ko na din na dapat yan. Sige. Ang aton nga video action dyan, pakitutok lang ito sa mga subjects ay action dyan please. Yes, anak right. Araw ang mata hindi gali itom do maroon iya nga bayo. Pero kung palapitan mo na ako layo do itom ang color. Puro babae. So hindi sa hindi sa naog. Sige, base may istorya ta tong isa nga daw okay pa tong isa ho. Gani, no? Base may upod pa na sila. May upod. Yes, na Bray, no? Subong sining ng mga kriyotin na kuha sa emergency responder. May langit ka na luwas. Ining isa sa duwa. And then ulihitin nga babae ang ari diri no gina-upod na sa mga volunteers kuha nila subong pero sa unahon sa neno kuan sa emergency or first aid para first aid ang try sa amity volunteer pero ay ko no kay duman ginatudlo because babaw so gintulod subong ni no sa mga bombero ginatinguan nila mabuklas ko ang cyclone kay cyclone sa bala ang nagapugo kung bago do gaserde nga gapudal dito sa may veranda o kung corridor action right sa pinakata papawgit sining building and then do may ginatinguan do nilili sila guro abot ko na mga nagkarabis so no sumuman sining matunion ang bombero nagdala na sang fire hose no pasaka dito sa babaw kay tingwa nila ni mapiswitan ang fourth floor kay para mapigila nga wala ko na kalayo nga mabilin and then tiyang assault reduction bray mo na no tingwa Manila para makita yung pinakasitwasyon dito sulod kay samtang nagadugay nagadako ang naaso kay kuha na sa babaw ini nga building medyo daan naging mga aksyon dyan no makita mo sa structure niya. Yes. So medyo daan na gitman. So mga division niya maybe sulod yung mga plywood lang bla. Ang problema sa dito hindi ka pa dali-dali ka sulod si air conditioned ang tanan ng kwarto. Kung yung close git siya. Yes. Sarado git siya action fry, no? Amo na ang medyo kabudlayan ang administrasyon ng bombero. Ato na, traffic naman nila napasaka. And then ginatiswetan nila subong. Indupanan lang nila no para kasunod kong bombero and then supply no kipasulod sila tong boat para ma-tiswetan dito mapalong ang kalayo para mapaganagan ining aso no kasi wala sa di pa makuha nga mga interviews sabi sa area kay diri sa ground floor sige pa man ang ilang kapalong sa kalayo at hindi mo din man sa kamataling nato na dito kumbaga bilog na building ang nasikop diri
o ang ila at action Bray nga ang nasunog, no? Kaya nga mga puros. Dari na sarado, di ati ang may tupag sining big time merchandise, ang ilang rolling doors, sarado, top sining materion. Amo na nga do, babudayan man ang mabubero na makapenetrate, no? Makataklas dikto, o nabi mabuksan, iban pagit yung mga hulot, para ko tali mas sigurado, lang wala na siyang kalayo. Aksyon na Bray, no? Di na tong duwa sa ambulance? Ato, aksyon lagi dala sa may ambulance. Ambulance sila yung sulod sang Amity, no? Amity to. So kung matalion na kita ang komendary, apat na tanan sa mga bombero, ara na sa second floor, siring building, may ginapang buka di sila. Kasi di lang masulod. Kaya dito sulod kita ang kuman. Kada litek sang bintana, may gagawa ang aso. Buti mo, bali mo, ang nasa sulod silang mga building, may ara kita sa bahay ng mga aso man. Siguro na, ano nagit, no? Na nasudlan lang ko natin na ulamid. Sinilagod nga sunog, siring gabi. Ako na naman si Tina, paninila nga piswip na sombray sa Port Lord, pero po, sigya po ng aso. Maybe lapad ni nga building action dyan, taga sa sulod posible damo da mga gamit, dugay gini ang mga palong dayon ang kalayo sa sulod. Yes, no? Muna na kita ko, ara naman, may isa na naman din sila ka bintana, din sa may right side dumping, gin bungkal, gin naguba action. Ang aso na kadugo kita, marunod ka sirit, golpe. No, sa may sertahan o kontenta na ate. Dili malibot, di ba? Mag-check na di kung kamusta. Migo, kasi ano oras sa sugod man? Ano nga kalang? Bueno, guys. May naman naglupok, ano man? Buka, wala ko. Cancer kaya ito, lagyan mo. Baka nag-sila na gano'n. Di ba bateriyan mo? Bateriyan? Mga bateriyan ko. Bateri? Balikan bateri ni? Oo. Tapos kagina, ito golpe naman? Oo. Igual? Oo. Kami tao ba sa baba ko? Okay, start pa ba da? Mayari pa yun daw, buksan naman ba? Mayari pa yun sa pad? Okay. Doon auto, dakon live. Ang sabay, napasinsa sa tumatak pala mati. Try kami sa piyak, no? Ito ko kung ano ko ni, akon live. Wait lang yun, action ba? Isa pagin sa kausa, da action dyan kung nga grabing aso nga maitom, mga guma na da, mga interior, exterior, ang mga headlights, mga plastic sang suga, mga ara na tanan-tanan mo. Oo. Dani, siguro, amo pag ginagilala kung pertigid lang ibuwal ka kalayo, hindi ng aso na kapok, tugtog sining mga tinion, action na pray, no? Ang mga kanay sa live, no? Sige. Action live at si Mano at si Action El Rey. Or mas-test ko na sa mga graphics, no? Sige, take your time. Plastar, anay. Sige. Alas 7:51 Action Radio, Philippine Standard Time, mga ka-action. Firing line. Daligid lang maplastar ang aton sining patrol ha, sini matinion para maka-live liwat ang aton sining patrol sining isa ka sunog nga nagaluntad sini matinion diri sa may Rosario, Lupizahay na Barangay 26 sa siyudad sa Bacolod, Makaksyon. Para sa inyo ihibalo, ining Rosario Lopizay na before ini siya sang Ceres Terminal. Yes, go ahead, action dyan. Yes, no, nag-send ko na sa picture while load aton nga live, pwede ito na-action mayo, si action ano, magamit action right ang aton nga picture sa Kinsend. Anyway, tutok sa yung maturion, padayon pa ang sa talong. Ay, do mas lala ang sitwasyon dito nagpuok na gitang aso diri sa amon nga ginatindog ang ground floor amo pag yung nagdamol pag ang aso, no? Sinimatrion wala kita kabalo ko nung kinalinan pero bago lamang nagdamol pag ini siya maging pagwa sila ng mga motorsiklo ang may motor sila ang kinpagwa subong matinion and then ang second floor ginhungod na lang nila tanan nga mga bintana sa second floor ginapang buka kay para masiguro nila nga kung may mga aso dito or may mga anong sitwasyon sulod makita sa mga bombero kung makita lang kung diri siya kung ginapang action dyan i-check tagida may nagpabalo sa aton di nga Gonzaga Lupisay na siya i-check ibing exact address abe. Yes, i-clarify ko no Gonzaga Lupisay na action right. Gonzaga Lupisay na kay ang Rosario sa piyak pag ito yung bangga mo.
Tapos masipay pa mang... Matag Palamati, Yes, diba? masi- Sa may Gonzaga, Lopezina. Aha. Pero diri sakto na siya nga, rigid kami sa kilid or tabok ng Mandawi po. Aha. Yes. Actually, bago na ako maglalagway, do zero visibility ang area, pero tingko sa laso, bisan diri sa mga ginaparkingan sa mga bombero. O, kabalo ka action dyan. I'm sorry, action dyan, na-interrupta ka. For more information sa aton nga matag Palamati, kagi ko na bakal action dyan mo. Pag sunod mo dira sa motor parts, ang iya nga daw kisami na da, hindi nila kisami, kundi ginbutangan sa mga stock sa tanan nila nga mga baligya, daara, mga guma, tanan nga mga lawa sa motorsiklo, amo nang sa kulo kisamin laksyon dyan, amo ning gapuok na subong feeling ko lang. Yes, so, mo gini siya, no? Oh. Kay isang kintisingan nila kay napagwa, ang ako pagsulod din nila, diri sa ground floor sa mga mayor nga balagyaan kit, kagin participan sulod ang sombray, mas pagid, no? Nga nagpuok ang aso. Actually, ari din na din tagiya, nagabulig siya, no? Para, galiketi, amo rin ginayo, sa lang nga magpaiga ka na temporary days, dadatag sa mga bombero, no? Ining tinion nga sila mismo ang magpalong sang kalayo kay kung kita pagalang tabon, so mas nagkadamol pag idang aso, samtang sige sila sumbray sulod sa tanan establishment o sa mga ulot dire kay gid pang tingwaan nila nga mga palong blaki. Gusto to tanihibaloon ko atong duwa bala mga borders ato or mga bantay sa motor parts na nga dira nagatulog o anong sitwasyon. Ay, check sa kanila. So, pero actually, ari sila sa sa may sulod sa ambulance. Sige. And then the rest nga mga himata or mga involved sa dire, ang temporarily nga ginaayo nga dito magtener anay, no? Sa may ila, direksyon bay nga ambulansya. Samtang ginatingwaan pa rin sila nga mapalong ang kalayo. Check tabi sila. Tingwaan tayo onta kung mahatag na sila sumbay. Ng ila rin Bangko tabi ka may bilin pa to nga tao. Oy, sus ko. Gani, no? Okay. Hanabi kay okay. Mas pasulod pagin sila, no? Pagin siratan ining ambulance. Kay ang upo dyan sa direksyon brand do medyo masubinubin bala. Naganguy-nguy sa gyapon tubtob silang matilion siguro bangod sang turoma na nabatsagan sinidri, no? Ang gabi, nung, ano na sa dalom? Ano na sa dalom? Inyo, agad ako magkobra? Sir, nag-responde lang kami. Nag-responde? Nag-responde, Ano ko nun? Ano tabulong ako? Nag-responde ko sa, wala lang yung sir, ko, okay. Pero ano na din nga pala dyan? Sa dalom na ito, why yung sir? Why yung okay, sige. Kung sabi sa iba na available ang sunbray, no? Pero kung makitaan sa diri, nagparangayo sila sa additional na augmentation ng mga fire truck sa ibang mga areas. Bilis bakulod na para mag-responde, kaya ang inasubong ginatutukan, amo ni ang fourth floor, no? Dito gid sa pinaka-taas ng building para masiguro nila ang sunbray na malabot nila sa babaw. And dito una nila, no, na mag-sekyar at may ginatudlo to, no? Ining mga mga na-rescue or nakuha sa gigan dito akso na, Brian. Actually, sa palibot sa nidiri, may isa pa rin ka building, duwali sa ka-building mo. Before, kumbaga ang pinaka-landmark di ba, intersection point sa Gonzaga, Lopezina. Doon may malagyan, di sa una, sa may first building, so, ibari na din nabutang ang Chokstogo nga malagyan. May Chokstogo na action dyan sa kilid. Yes, ang tupad sining building, rin na nagluntad ang nasunog sinigidamang nagabi. Kag may burgiran para da skilid sa Chokstogo sa una. Doon may arakit, no? Subay. Ang tabukas rin may gasolinahan si Dampi mo. Pag tabok mo to sa Piakdalan, going na to sa Doña Juliana nga street. Yes. Ang straight naman sa Kuna Doña Juliana, pakato 27. Okay, ang ini nga bangga siya sa Gonzaga, before na ni siya sang Ceres to South area action dyan, para may idea sila. Yes. Pasra na, no? Makuno, mga fire truck iban, way not ang tubig. Ubus na action na, Bray. Action dyan, may naga-info sa aton di, may tao pag ikuno sa babaw nga nabilin, pag luwa sa duwa. Ako na yung ginatingwaan nila action, Bray, nga ako nito makitaan mo ginatutukan, kinilang pinaka-taas, sa pinaka-babaw, kasi sila nagatutok,
Kaya kayo namin ginatulog-tudlo, ano sa mo? Ang mga naging kuha to, amo din siguro nga may kilala ka bombero nga nagataklad dito kababaw. Eh nagatingwa sa Brian nga makuha kung sino man na nabilin Sus ko. dito sa may fourth floor, no? Anyway, check na rin kay sige-sige pag idere, Aha. nagadamo, nagadugang ang mga fire truck nga responde diri sa area. Kay makumo pila ka fire truck, kaya naunod. Ubos na. Subos na ang abot nga dabot ang mga gadugang. Subong ng mga tinion, no? Kabalo kay ning mga guma action dyan, once nga sabuyan mo sa tubig, mas nag-ibwal pag ini siya mo. Amo ning budlay sa iya mo. Amo na puro. Mm. Sige, i-survey. Kaya actually man si Chief Inspector de Gaspi, Aha. ang Fire Marshal, kaya hindi na natin masabad pa, no? Sige lang. Kay nagasige pakso na Bray, ang nadaring paghimo sang nakaigong nga tikang agod nga mapalong ining kalayo. Aha. Dari sa piyak ari siguro ang tagiya nakita ko dire galing si Kay na sabi ginawalit sa mga mapahigad. Aha. Nagkasige basta-basta ang tagiya kasi siya nagsulot dito sa building. And then nagabulit ko sa galing kaya mo na bala ginayo sa mga mapahigad temporarily while ongoing, no? Ining ginapatugayon operation diri sa mga bombero. May ano na dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aha. Hindi ka mga fire truck tanan. Aha. Ari na diri, no? Subong gabi, nagabulig. Pero they expect mas may mga additional during augmentation sa area Aha. para lang ano na gid. Ari gid pero di na gid ang aso, no? Aha. Nagadambol. Ang aso, ginaklaro ko, hindi alin sa fourth floor. Alin diri sa ground floor, Action Bray. O kaya ara na tanan ng mga gamit nila nga baligya ginaksyon dyan mo. Ara gina tanan. Pero ang bombero, ginaagwan, tama nila ang aso. Iba nagagamit na sa mga suga, flashlight. Yan yung ginobra nila Action Bray. Kung ginapagwa lang din nila, ginapagwa na yung aso, hindi ko rin nila masarangan. Aha. Parte na ang ano sa mga oxygen ito dapat sa gamiton ay para nga ma-penetrate to nila, no, pasulod Action Bray. May mga kapulisan naman kita diri, subong nga matanion ang Sandalan Gonzaga temporarily close ang dalan so divert na rin sila ng masalakyan. Kita rin silang libutan kung diversion at Action Bray. And then ang area sa Lupitay na one lane lang, no? Isa lang kalinya sa dalan na pwede nila magyan temporarily. Kay kinapang divert ang pila ka mga salakyan ano lang higad-higad. Upay higad-higad tiri ko na basi kami mismo wala masopokate kay perte ang aso. So request kami diri nga mag-move backward temporarily. Kasi na kuya rin kita subangan mong sa building. Naga-live kita, no? Naga-report rin sa area. Action dyan, relax lang kadali lang, no? Kay may nagapamangkot taga diin para kaplastar kada. Ang sunog katabo subong sa may Big Thumb General Merchandise sa may Gonzaga Lopisay na Street sa Barangay 26 Bacolod. Action dyan, balik sa imo action dyan. Yes, balik kita rin Action Bray. Subong naman sa niyon ang sitwasyon may ari ng mga barangay Tanod, Amity, taga DRMO, taga Chamber, may mga bit-bit na sila nga oxygen sa ilang likod. So doon nila sumbray ang ground floor. Amo ni ang store, main store mismo. No, sining Big Thumb General Merchandise. Tingmaan nila nga sudlon, ilang tawon ang sitwasyon sa sulod. Siguro pinaka tinutuyo sa dre na taon nga sige gyapon ang pag paso bla. Kay Dr. Sir nga mga tinion, nagasigig ako ng Action Brian ang pagdamol. Porque pakagitpom lang sa aso. Yung nag-ama ko nung aso, diriya pakadto nga daan pasaw to. Tinagagwa sa building. Okay, dito sa Piak Action dyan, sirado na to. Diri na tanan ang yang bintana sa tubang sa may atubang sa Mandawi Form Action dyan. Why gito? Pader gito tanan sa likod. Naglalabot din ang likod sa Action Brian. May mga ano man may ara man to nga mga balay, may mga building. Man, so ang buwan ay wall to wall. Wall to wall gini sang buwan ano gani ang exit yari man dilapit sa main store gini mismo ang exit in case of emergency. Dili man nagtaklad subong ka mga bombero going up dito sa may second floor kaya ang katabo wala sang other entrance
kaya ang duwag din ka mga rolling windows or rolling ilan din lang apertalang sumbray, hindi man nabriyan, Aha. hindi naman sila kadadali pangita sa pertang hanggan, Aha. pasaka dito sa may second floor, sa sa may sila kababaw, ito yung building. Ang lain pag idira kay may mga battery na da sa mga salakyan, makalayo gini action dyan iya, ang unod sina. Body part, mga body parts sa mga salakyan, Oh. may mga goma, battery, may mga chemicals, iba na, may compost, may mga safety, diba? Ara gina, piho gina. Amo niya ang problema kay may mga safety, yung safety nga daan, pero di man ko malapot na nagkakalayo, ipwal man nila siya. So man action Brian nga nagatingwa man sila, no? Pakumpulti na nga ang nagwa sila diri, tanan sa building, ginabasahan ng tubig. Kaya kung di mo pagbabasahan ng tubig, delikado, budlay, di ba nakita ang mga bombero? Aha. Kasi gatindog ko sa may likod sang chamber, kita ko sulod. Ang ano mo gigili action Brian, pag-operation ng rolling nila mga door, ano na yun? May kristal din yung manalagyan. May dumaga sa mga tampa ka lang. Kristal na da, kristal. Kristal na sanga to. Kristal sa mga cabinet. Dira na siya Diba? naka-display ang ilabaligya sa kristal nila. Aha. So that display, may nakita ko dito mga sa babaw sa mga display, may mga plasticware or mga gamit pag ban. Aha. Dahil sa sulod siya ni Dre, damo pag sa mga pagkabutang, may gamay lang apertahan, pasulod siya ng isa ka establishmento, din makita mo sulod ang sumba halos na mga baligya na. Okay, So, kuha mga na da gamit mo, store de la bodega na da action dyan mo. Store de la bodega. Oo. Among kinasa, no? So, store de la bodega. Wala, siguro ko maganda na ito. Grabe, kayo nung magpagdakot ka sa layo. Dapat ka wala labot. Sina may mga plastic, tali. May plastic ko, kung may dalit ng dry, no? Sa ano nga nagagawa mo ng divisor, bakit yung question pandem nga, ilan duro para mag-comply sila, may butang sila ng plastic, ng plastic, naubos man sa kalayo, may bilin, ang nagapugong o labing tabon, ang mga jutay. Yung mga sakit, pag ini sa ilong, mga pulo plastic yun galing kay tekon mag-amo sila nga sitwasyon nga, kasi nga kalayo, ay gina ano, basta ng init na plastic, nasulot dito ang mga bumbero, sa bagay na pangita, natagiga, ito hindi ko makita. May actually, ang ibang building, tulogin tumod sa kanina, bala? Aring Tsuksugo, din Abrial, okay, ang problema, ang ilagay, okay, Sige. Punggan. What? Actually, wala nilang Logan Fabrian. Kaya ang building, may arakay ko na rescue-hon. Kita mo lang na. Okay. Ang emergency responder, pasakaon sa may babaw. Buti may nabilin to, na rescue nila. Kaya ang ihadrik ka DRMO na emergency first aid responder, may mga may ano nisa, may bag, may knapsack, gina-advise nila na masaka sa may hagdan nga motong gid-spread di ba nakita. Aryo, nga mga upod nila duwa sa mga persona sa may ara subong sa sulod to action dyan nga hinablos ang owner action dyan ara sa sulod mismo sa building. Amo na ang ila tong atimuan nga mapasaka. Amo ni nga gina-check nila subong may ayo sila diri nga responder nga masaka dito babae ka lalaki ni sinapastanbay sila. Abot sila ng tabo, hindi guro nila mapapanaog pala nga daw. Basi hindi na siya bala kasaka to sa babaw kay why na sa lagyan na stuck na siya sa sina nga floor lang. Posible. Oo. Amo pa gina. Actually ang ila to yung option, isa pero malabay sa may first building. Amo to nga ang tartahan sa first building, ginatingwaan nila ka mabuklas kaya para diri sila malabay. Angot sa second floor sa building. Galing kaya ang ilang plano naglain, siguro gina-advise sila subong, ginapasanbay nila, kaya in kaso por kaso, pataklaso nila diri sa may latayan, amo sa may hagdan, hindi na sumbray ang ang imuon diri nila is klason dito ay ining mga emergency responder, no? Action dyan, Yes. makakita ka na sa building, may arada sang fire exit, daw wala ko kita how? Para ang fire exit action bright,
Ari man naman ito, siling ko lagi na ginataklasan nila, ari sa kilid. Ah, okay. Oo. Ari sa kilid sang main store mismo, sagwa lang yan. Kaya nadagdan, ngayon mo sumital, among taklasan mo, ang diretso sa second floor lang galing. Second floor. Oo. May tao sa babaw, isa? Pila ka bilog? Pila isa lang, sir? Isa lang, asawa, yara sa ambulansya. Ito na asawa sa ambulansya. Sige, sir, ano yan? Sir, Ano si sulod to? Lucky ba eh? Lalaki ito, sir, ba? Laki? Sus. May firewall ni mo? Oo. Naka-bailo din siya, oh. Naka-bailo din siya, sir? Okay. Aha. Si Sir Roger Montalvo, ang nag-feed sa ton, ang mga lalaking ginablo sa tagsiya, Okay. ara at babaw, nagtakla siya, galing, kaya nag-silo sa commodration sa ka-building. Ah, Sa first building. Ako ni, nga buksan nila, nakakandado, mong buksan wala sang tao. So, sulod sa ring first building, dali nagsaylo, amo na nga abrihan siyang taga-BFP, Aha. kining first building, aksyon na Bray. balda imo live action dyan? Balda kay naubsan kita, no? Pero ito na liwat, masunod kita liwat live, no? Mabalik kita live. Sige, Right, action, sige, right. iplastar. Mga ka-aksyon, las 8, 9 in Action Radio, Philippine Standard Time. Naga-monitor ka mo sa aton sining live coverage. Sining isa ka sunog na nagluntad sining matiniyon sa may Gonzaga, Lupizay na street sa Barangay 26 diri sa syudad sa Bacolod. Para sa inyo sining ihibalo ining nasunog nga building mga ka-aksyon. Dira sa dalom sining nga building, damo na diga balala Kalaksyon Oliverno, motor parts na dira, tanan nga mga sahi sang parts ang inyong motorsiklo mabakal nyo na dira sining merchandise nga ini, no? Ara na siya sa may atubang sang Mandawi Foman. Amo ni siya nga street before sang Ceres Terminal going to Libertad area, kag before man ni magtabok sa dalan going to Barangay Takuling sa area sang Dunya Juliana, no? Barangay Takuling, Dunya Juliana, mga kaaksyon amo ning sunog da sinimatinyon. Kagina, may duha ka mga babayi ang na-rescue na sa ngaton sining mga bombero dito halin sa pinaka-rooftop mismo, sa pinakababaw sang sining building, ginpaagi ni siya sa hagdanan sang bombero, mga kaaksyon ginsaka to sila. Now, ang hinablo sang tag-iya nga isa ka lalaki amo pang ginatinguhaan subong sang mga bombero naton nga ma-rescue kay ara sa sulod mismo sang building, mga kaaksyon. Balikan tang patrol sa pinakabag-o nga balita. Action John. Yes, Dr. Bray, balik to the report sa area. Actually, subong nga matuloy yung sugudan ng pagbukas sining isa ka building. Ang ilang apertahan, tinatinguan nga mabuksan kay para makuha itong isa ka nabilin sa sulod. Samtang din naman sa building mismo, kung sa dinaguntad ang sunog, ang second floor direction Bray, tinatinguan nila nga mabuksan man ang apertahan o kung ang ilabi din nga bintana ngayon mo sa kristal. Kay sa sulod, sila pwerte manaso, katig-apa, no? Ginatingwaan nila rin nga ano arawak kayo? Ari sir? Okay, ito naman ito. Nagbalik naman ito ng Sombray, no? During sa may building, kung sa dinadun pa ng sunog, ining lalaki. Buti rin yung conscious sa Sombray. Okay lang siya. Aha. Okay lang siya, kaya nakasaylo-saylo siya eh. Buportes, kada bukas ang kristal ng asong nga nagagawa matagaw, buto nakabuhi sa Torrella, na doon nagkaibwa yung alin sa vulkan. Kaya por siguro ang pinilang pressure sa sulod, kita mo kada lampos, aksyon ba, hinay lang ang lampos sa hinay lang nilang ang lampos sining bintana, nagabato, nagapisik, kag nagabuka, siguro sa pressure sa sulod sining building, aksyon na prayan. Kinalanta ko di ang iba niya mga bombero, ang tanan nila nga focus sa pinasa na ibabaw. May duwa naman to, kaya rin ko din nakitaan, subong sining matunion, duha sa mga arin action Bray, ang lalaki. Uy, nakuha na. Nakuha na siya, panaod sa, nag-ubang, no, ining lalaki. Uy. Ubang ang bayo. Ang pinaka din nila hinahinay sa papanaog sa bombero kung di ka magsala mga more or less mga 20 years old and above na ni Pilason? age naman May pilas? ako yung may bata at saka may gamay Duwagin sila gali? tuwad na no so may ginakungkong ini Uy, bilang doon niya. check ko
may ginakongkong sa Action Bray. Uy. May live kita Action Bray, no? Payo Ah. ako ng Action El Rey. Mhm. May ginakongkong isa na bata. Then, di ko makita. Pero isa ko na posisyon eh. Okay. Ano? Mhm. Yes, no, may ginakongkong sa Action Bray na bata. Uy. Alaksag pa. Uy. So mga more or less, months to 1 year old pa lang isa. Uy. Ang bata ngayon eh. Kumusta? Babae, no? Kumusta ang bata? Okay naman, conscious pa ng bata. Uy. Wave pa kanyang bata. Ito is dalom ba lang? Ah. Ang bata, of course, wala makinis sa Action Bray pa mo. Sila ba ibalo ko ng kakatabo. Priyaga. Pero kinakongkong ko sa buong panaog, namat-amat, sining bumbero, ga-assist man sa iya, papanaog, no? Dari sa may ining building o kung sa may hagdan. Mhm. Ang subong sining nga mga siniolakson na Bray, no? Mhm. So, all in all, patanan, duha ka babae, duha ka lalaki, ang na-rescue na ng mga bumbero dari sa area, no? Subong nga gabi, sining sunog na nagluntad. So why na to sulod? Why na? Why namin nabili, no? Mhm. Why namin nabili ng sunrise? So ang ining most probably isa sa duha sa to kaina basi iloy ato sang bata kag asawa sining laki. Yes. Aha. Possible kinana sunrise. Aha. Bali aran sa ambulance sila makadto, ginasulod na sila dito sa ambulance. Sang Amity, no? Kaya dito na sila sunrise ginatipon tanan. Congratulations gid sa aton nga bombero kay naluwas nga safe ining apat ka mga persona. Yes, no? Apat na tanan, duha ka babae, duha ka lalaki. Ining na-rescue na. Susubong sinidren sa tuka na lagi nila sunrise. Muna ang pagpalong sa kalayo. Oh, bahala na dag kalayo to importante luwas ang mga tao no. Dari man, Oo. wala lang kanila bot sa mga body parts sa mga salakyan. Mhm. May mga helmet pagigaling nga baligya. Yes, kay kompleto reduction diyan tanan nga parte sa motorsiklo ara na tanan. Dahil kinakitaan ko, ang ikaduha diri nga door, inbuksan nila, i-roll up sila Action Bride. Amo to, no? Ang kasulod sa libre ay mga kitaon diri sa itong area nga mga gamit o kung nating mga helmet, iban pa yung mga baligya, kasulod sa ilang store mismo, no? Sa debate kung makuhaan natin sila sa ilang pagpahayag kung kamusta, Aha. no? Mhm. Actually, aron sila tulog ng ambulance, Aha. ginatatapan, ano? Naraman sa mag-disturbo kay alang-alang para bala sila, kay mag-ulod ang kapanaog, ining apat. Hindi ta kakwa sa ila isa ka frame sang picture nga apat selection diyan bulubudlay. Try ko sa sulod ng ambulance, no? Aha, sige para at least ma-post na sa Facebook tabla nga luwas ng ara nga mga tao sa sulod sang sunog nga ini. Oo. Yes, mapadala ko sa Action Drive Mhm. sang picture na lang. Aha. May lang may bata pa, may purya gaba. O, Amo ning may babulubudlay sa batang building. involved ba? Mhm. Apat kit na tanan. Mhm. Amo Ang ning tingwa nga makapanaog sa Mhm. halin dito Action Drive, kining nasunog na building, no? Mhm. Okay, sekre kasi road, kung abay sa road, amo na lang ito nabilin eh. Aha. Apat na naging sila, apat na ning aradal na nagatinet. So, ano sila? Do sa babaw na sila nag-in-house. Oo. Kumbaga ang information, dali nga natin nga natin, do kakadik, yung sa sabay, do tulog caretaker, bala? Do sila kuro kabulubantay sa ning building. Kaya matama lang sila katagiyagin mo. Hinablos ko na ning lalaki ni. Mhm. Oo. Mhm. Mata ni katagiya, yung tagiyasang na building, no? Ang na Brian. Aha. Anyway, subong sila matanion, nagsigigapon diri ang pagpapalong sa kalayo na pakadeklarar ang aton yung mga otoridad sa mapping operation ongoing pagit, no? Ang ila diri nga siguro nga wala na sa nagaibual nga kalayo sa sulod sining establishment Action Drive. Action dyan? Yes. Pasensya gid ba si may istorya maliwat si Sir Kwanto? Anong kabudlayan nila subong nga daw madugay mapalong ining aso na sa sulod or kalayo? Yes, check sabi. Sir Ligasya, patimaan lang. Sige. Disay. Bisan isa lang Ayaw ka. sa bisan lipot lang. Aha. Ari pa sa may tumangan ko, wait lang. So may instruction sa mga tinatag sa kay Sir Labansawan. Ang seat, or rather, ang investigador, sining PFP subong. No? Wala pa ka-mapping, no?
Wala pa. Mhm. Wala pa sila ka-declare mapping operation. Aha. Sabi ko na ang ilang status. Kaya din gabi, nakalang pa rin, no? Mhm. Sige. So far, dotolo tawhay naman ng aksyon na dyan. Mabukbok ko na yan sa aton sa mga commercial balikan ta kada karon dili action dyan. Yes, no, kasi may mga development update rin, no? Pasensya sa tumatakson kung wala ka na rin sa San Thomas na interview kay Good Lighting at yung sitwasyon dito rin ka field sa area. Karoon, nabigay kayo kasi mga update kito rin mga kwalito sa pagpayag ng mga tag-iyasin ng field mismo kada investigasyon sa Bureau of Fire Protection Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kung naglibot na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Aksyon Brian Borden! Aksyon Firing Line! Salamat patrol sa gyapon nakatutok sining sunog sining gabi dira sa may barangay 26. Aksyon Firing Line! Ang pinakamayo nga balita diri kay luwas na sa katalagman ining apat ka mga persona nga yara mismo sa sulod sang edipisyo while nga nagkaon ining kalayo. May sa apat diri may bata pa nga more or less mga pila ka bulan to do manog isa ka tuig to. Aksyon Firing Line! Amo pang ulihi nga nakuha mga kaksyon pero importante nga luwas na sila taran-taran ho. Aksyon Firing Line! Sige, balikan ta karon sa action dyan sa patrol. May mga interviewers na siya karon kung ano ginang nagintunaan sang kalayo kag anong kabudlayan subong nga daw mabulubudlay para sila pero intindihan ta bombero alangan sulungon mo inang tuman kainit. Aksyon Firing Line! Mas ginuna nilang kabuhi sa tong apat ka mga persona. Hinendorosot ta sa inyo anayo ang Mighty C kag San Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance ng isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto. Kaupot si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sila nga pagpangalagal, gina-endorso man sa aton sa inyo or gina-endorso Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili. From Barangay Kagawad Marcelino, ginagreet niya ang taga-Barangay Pandan, Pontevedra. Si Hamiel Joseph Diopines, naga-monitor man. Bibing Francisco, salamat kin sa pag-monitor. Gaya si Ma'am Vanji Montero, salamat and God bless. Si Jan Gi, tsakto man, dapat Gibo Choduro. Okay, sorry. Ana Sinoro, sige, salamat sa pag-monitor. Oras ko kulabos gida, naungot kita sa sunog eh. Action Firing Line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ang pagbabalik na sang original nga anchorman sa Action Night Patrol. Ano naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gin maghilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline kag sumuman sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio.